We remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in Western Visayas, in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV, kapuso ng bawat Pilipino. Ini ang GMA Regional TV Early Edition. Beautiful early morning mga kapuso. Good morning Western Visayas. Yari naman kami para magdulong sa mga mapuslanon ng impormasyon. Good morning Adrian. Good morning Mansed. Good morning mga kapuso. Bulawano naman nga pagtulanan ang dala namon subong aga gani tutok na. Ini ang GMA Regional TV Early Edition, ang pinakauna nga unified morning show sa Western Visayas. Ako si Attorney Cedfrey Cabaluna, ngayon yung makaupod, gikan diri sa GMA Iloilo Station. Kag ako naman yung kapuso Adrian Prietos, nagika naman diri sa GMA Bacolod Station. Samtama makaupod naman sa Madugay, si GMA 1 Western Visayas co-anchor, Kapuso Caitlin Revilla. Sed mga kapuso, kanami isang pamatsyaga kita bilang mga Pilipino ang hiluway sa paghimos ang aton kagustuhan kag wala ginadiktahan sa mga dumuloo. Matod na Adrian, kag kung ano ang sitwasyon ta subong, ining utang ta sa aton mga kaluluhan nga nagpakigbato kag nagbuwis ng ila kabuhi batok sa mga mananakop para kita mangin hilway nga nasyon. 123 katuig na ang nagligad. Kag mga kapuso, ining kabaganihan sa mga katigulangan ang aton istoryahan subong nga aga. Samtang mga kapuso, kontribusyon sa ang ginatawag nga Jesse 9 Martires sa klan sa Revolusyon, balikan ta, upod kay Kapuso Kate Revilla sa Bistok Bantayan. Kabalo na bala kamo, nga ang Guimaras Provincial Monument and Museum Building ang nagasimbolo man sa mga Guimarasnon, nahamtang sa Barangay San Miguel sa Banwasang Hordan, kaginpatindog sa tuig 2006, ang kaundan siniya nagapakita sa pagtaltal sa Balaan Bukid. Oh, kabalo na kamo ha? Mga puso, said sa rooftops ng building nagatindog naman ang monumento nga nagapakita asang lalaki nga may mga kagamitan sa pagpangisda kag pagpanguma nga nagasimbolo naman mga kapuso sa mga palangabuhian sa mga Guimarasnon. Ara mga kapuso, kabalo na kamo. Isa ang Santa Barbara sa Kabanwahanan nga may manggaranon nga maragta sa revolusyon. Diri nagluntad ang isa sa mga importante nga bahin sa pagpakigbato sa mga Pilipino batok sa mga Espanyol, ang Cry of Santa Barbara. Diri man natawong isa sa mga haligi sa revolusyon nga si General Martin Chofilo Delgado. Kagang iningation sa kasaysayan ang makitaan sa Santa Barbara Centennial Museum, isa sa mga nahaunang museum sa guwasang syudad sang Iloilo. Ginpatindog sa 1998 kag ginadumalahan subong sang Tourism Operation Officer nga si Irene Magalion. Paano ba lagi napasiguro nga padayon sini nga maserbe sa mga ulihing tubo ang ihibalo nga dapat nila mahibaluan sa aton kasaysayan? Mga kapuso, makaupunta sa mga agang Municipal Tourism Operations Officer 2 sang Santa Barbara para istoryahan ang Centennial Museum nga nahamtang sa among banwa. Si Ma'am Irene Magalion. Ma'am Irene, good morning. Good morning, Attorney Sed. It's nice to see you again, bisan online lang, and good morning sa mga kapuso. We're happy to have you here as well. Kamusta ikaw, ma'am? Kamusta ang aton mga kaupdanan dira sa Museum sa Santa Barbara? We're doing good. Okay, good kami, Attorney Sed. That's good to hear. We're interested to know more about the Centennial Museum ninyo dira sa inyo banwa. Basi pwede mo kami ma-take back in time, no? Saan ogid ini gintukod ang inyong museum? One of the projects of that Centennial Commission was to put up a museum in Santa Barbara because Santa Barbara has its historical significance.
It was where the first Philippine flag was raised outside of Luzon, diri sa Santa Barbara, no? And that happened on November 17, 1898. And we call that day the Cry of Santa Barbara. And it was also here that the provisionary revolutionary government was established, the elected officials, and inaugurated also on that day. Well, of course, bangod ganit sa iyang historical significance ng Banwa, no? So we have to tell the story, museum that would tell them of the story of what transpired over 100 years ago. So, diri makita ninyo sa sulod sa amon museum is talaan ng mga pangyayari. That's the chronology of events that led to the Philippine independence, no? Actually, we have here a very, very old Philippine flag, which we want to believe was the one that was raised during the November 17, 1898. And we had it carbon tested. The age of the cloth really would tell that it dates back to the later part of the 19th century. Ano ka importante nga malabot naton ang mga pumuluyo kag maintindihan nilang significance, importansya para sa ila, hindi lang sa time nga to but at this present times. Sining inyo mga napang-ubra kag inyo mga collections dira? Attorney said awareness and education. At present, may ara na localization sa curriculum sang aton graders. So that's why the teachers bring their students over to the museum. Kag may heritage walk man kami sa plaza to introduce these heritage sites and structures. And we bring our exhibits also to malls. And we also do online virtual tour of the museum. Okay, ma'am. As we celebrate again the Independence Day this year, more so in the middle of all this pandemic, what's your message to everyone, especially young people out there, no, to the significance of this and probably anchor it on what we're experiencing also at this very stage as a nation and as a world? No? Mas maayo gid attorney said na ang mga pamatanon subong should know their heritage, should know their history. Because when they go to other places, they would realize that Santa Barbara has a lot more to offer. There's a lot more to discover, explore, experience, and enjoy. That is Santa Barbara. Alright. Thank you very much, Ma'am Irene, sa tion nga ginhatag mo sa amon. Damo kami sa natunan and looking forward to be able to visit, no, once the pandemic is over, kag tawhay na magkanto pa kari nga mabisita sang tanan ning Centennial Museum dira sa Santa Barbara. Salamat gid, ma'am. Thank you for having me also, and happy Independence Day sa tanan. Dugang impormasyon kag good vibes sa pagbalik sang GMA Regional TV Early Edition. Ini ang GMA Regional TV Early Edition. Ginadumdum ang kadalagan sa mga Negrense sa pagbakigbato sa mga Espanyol pinaagi sa 5 de Nobyembre. Ang tion kun sa diin, base sa pagpanalawsaw ni Clemente del Castillo, na isahan sa matumandok ang mga dumuluong pinaagi sa pagparada sang mga peke nga kanyon sa idalom sang baganihan nga si Juan Araneta. Ang mga tumandok ang nangin madinalagon matapos nag-atras ang mga kaaway. Sa Bagos City ang ini nga kadalagaan ang ginasaulog pinaagi sa Sigabong sang mga kanyon festival. Sa sining nga kahiwatan, ginaparadang makahoy nga kanyon bilang pagdumdum sa ginhimo sa mga katigulangan. Kapin isa ka siglo nang nakaligad, ano ba lang ang leksyon ang nadala sining nga hitabo sa mga Negrense? This morning mga kapuso bangod sentro sang aton diskusyon sa aton nga programa nga Independence Day. Subong adlaw aton mantutukan ang ginatawag nga Al 5 de Nobyembre. Mga kapuso, ang November 5 ang ginakabig sa madamo nga mga eskolar kag mga local historian sa Negros Occidental nga tion kung sang saan-o nang ihilway sang matudtuod ang makaangay mo, kaangay ko, ng mga Negrosanos. We will be joined by the Cultural Officer of Bagos City, Negros Occidental, Sir Clemente Clems del Castillo. Hi Sir Clems, good morning and welcome to the show. Maayong aga. Good morning, Adrian. Glad to be here. Sir Clems, June 12, Independence Day, ginasaulog sang bugos nga pungsod Pilipinas. Kita sa Negros, Ilbina, sa Bago, kag sila'y City 5 de Nobyembre, ang ginakabig nato ng inpalagyan agod mahilway kita kag makaagom sang matudtuod nga kahilwayan. Nga aman. Well before November 5, the revolutionaries of Negros Occidental
especially sa mga taga-Silay nga sila gina naga-meeting and everything. Nga the northern forces will be headed by Aniceto Lacson of Talisay, and the southern forces will be headed by General Juan Araneta. So on November 3, they were called to already revolt. So they chose the date of 5 de Noviembre para mag-atake sang Espanyol. Mga obrero sa umakag, ang mga asyendero, ang ginhimo nila, ang paklang sang nipa. Utwa nila tanan nga mga dahon, ginhimo nila nga daw rifle, nga itsura daw mga mouse sa rifle sang morita sang hapon ginpintahan itom. Ang amakan ginroll Manila na kagin pintahan itom. And then they started marching to Bacolod. So Juan Araneta, General Juan Araneta started marching from his house on the early morning of November 5, and they've taken over already. They raised the flag in Bago. He only had 3 rifles and 1 pistol. Let's talk about this time one of the greatest bluff known to mankind. Mga kanyon nga peke nga nagtublag sa mga manugsakop, pwede bala? In 1891, years before the revolution, General Juan Araneta traveled to Europe. And one of the things that he saw was the Industrial Revolution. And he was really impressed sa Industrial Revolution sa Europe at the time. So he decided to buy machineries there. All those machineries were shipped to Bago from Europe. So the Spaniards already thought nga nag-ship siya arms. After that, they imprisoned him because of that, the suspicions that he already was shipping arms. Because of that, makita mo nga ang mga Espanyol nagpati nga may kanyon siya kag may mga armas. Sir, we have Luzon, Visayas, and Mindanao nga nagabaka-baka agud sa country. Maangko naton ang matutuod nga kahilwayan. Anong naging kontribusyon sang 5 de Noviembre sa bugos nga pungsod? The elite structure, the hacienderos, decided to form a separate government, the Cantonal Republic of Negros. So we seceded from the country, we seceded from the Philippines, and formed our own government until the Americans took over. After all these years, are the ideals of freedom nga ginpakig-away kag ginpakigbatuan sang aton mga baganihan buhi pabalagyapon sa subong? Well, it is a matter of how you look at it, because kami sa Bago, we always celebrate 5 de Noviembre. Even Silay celebrates 5 de Noviembre. But these are the only 2 places where 5 de Noviembre is being remembered. Kami sa Bago, wala labot sa kanyon nga ginapang parada namon. We have a program called Millennials Perspective, where parang hindi malipatan ang istorya sa 5 de Noviembre. And then we have poetry reading where they write poetry. And then we have a film festival on 5 de Noviembre and themes relevant to 5 de Noviembre. So we make sure that it's perpetuated to the younger generations. Muna yung nahimo namon every year. Because of the pandemic, everything was virtual. But we still have the film, we still have the rap, we still have the poetry, the storytelling, spoken words is what I call them now. Our ancestors in Negros Occidental and in the Philippines have fought a good fight against the colonizers. Now, Sir Clem, the question is, 2021, what is the great war that we are up against? Go ahead, sir. Okay, we have earned our independence from Spain. We have earned our independence from America. We went through World War II. I think it's time the people should give themselves the proper perspective to win the war against COVID. Because this is actually an invisible enemy. And it's still here. We have to be one with our government to fight this battle against COVID, because this is war. Let's gain our independence from it.
Thank you for being part of the program, Sir Clemente del Castillo, Cultural Officer sa Bago City, Negros Occidental. Mabuhay ang Pilipinas, mabuhay ka, Sir Clem. Good morning again, Adrian, and good morning to all those who are watching. Mga puso, panawagan sa aton ni Sir Clem, kag makaangay sining ang mga bagunhon, kag mga local historians. Kabay pa, tutukan sa mga kabataan, sa mga millennials, sa mga Gen Z, ang aton mga inagyan bilang isa kapungsod. Kung ano nga mga nagkailain nga problema nga aton ginaatubang subong, ang sabat mga kapuso kag ang solusyon, ara lang sa likod naton. History mga kapuso will solve our misery. Said? Hindi basta-basta ang inagyan sang aton katigulangan para lang kita nga mga ulihing tubo ang makapangabuhi nga hilway. Gani dapat agi dinhi panindugan kag ipahigbato man kung kinahanglan. Kag mga kapuso, madamo sa pamaagi para magpanindugan nga hindi ta kinahanglan magkadto sa gyera. Mga kapuso, sa sibilisado nga sosyudad, ang tanan nga konflikto ang pwede maistoryahan, mapungkuan. Samtang, ang leksyon nga dala sang pagpakigbato sang 19 Martires ng Aklan tutukan sa pagbalik sa inyo paborito nga programa kon aga, GMA Regional TV Early Edition. Ini ang GMA Regional TV Early Edition. And we're back mga kapuso, you are still watching GMA Regional TV Early Edition. Pagpakigawa isang ginatawagan 19 Martyrs sa Aklan. Balikan ta kaupod kay kapuso Kate Univilla sa Best Talk. Kate, good morning. Mga kapuso, updin ninyo kami subong nga aga kay aton istoryahan ang kabaganihan sang 19 ka mga aklanon sa ila pagpakigbato para sa kahilwayan sang probinsya batok sa mga Espanyol. Ang ila istorya balikan ta upod sa aklan historian nga si Dr. John Barrios. Good morning, Doc John, kag welcome sa GMA Regional TV Early Edition. Good morning, Kate. Good morning, mga kapuso. Kamusta ka subong, Doc John? Samtang nagapangatubang pakita subong sa pandemya. Maayo man, most of the time ari lang ko sa balay because right now I'm on sabbatical leave. Doc John, isa sa mga pinaka-importante nga bahin sang kasaysayan sang aklan ang sakripisyo nga ginhimo sang 19 ka mga aklan nga nagbuwis sang ilang kabuhi para sa tinutuyo nga maangko ng kahilwayan. Pwede mo kami maistoryahan kung paano ini natabo? Ang istorya sang katipunan ni Aklan nagsugod ini sa duha ka baganihan ni Sanday Francisco del Castillo nga taga Bantayan, Cebu, kag ang iyang amigo nga si Candido Iban nga taga Malinaw, Aklan. Sang dito ni sila sa Australia nag-dive sang mga perlas, nakilala nila ang utod ni Andres Bonifacio, ang founder sang katipunan. Kag nahimok sila nga mag-join, ginsugo sila ni Andres Bonifacio nga mag-organize sang katipunan chapter diri sa Visayas, particular sa Aklan. Pag-confront sa mga otoridad, napatay dayon si General Francisco del Castillo. So isa lang inaaka-adlaw ang ilang konfrontasyon, pero ang iya kamatayon na nagsugod ina sang paglapta sang revolusyon. Kay man ang iba niya miyembro nga ara sa Capiz nag-organisa ginpadayon ang revolusyon hasta nga naglabot pagani sa Antique, sa Iloilo, pag later on nagpadala na sang mga tinawo si General Emilio Aguinaldo para magbulig na para sa bilog nga panay. Yes, kag syempre Doc, we have learned nga may full-length documentary kamo nga ginhimo kaangot sa 19 Martyrs sa 2019 nga gintiguluhan nga Daan Patungong Tawaya o kun Road to Paradise kung sa din ikaw ang nagserbe nga consultant kag lead historian. Paano ka mo naka-come up sa sini nga ideya? Ang istorya sang 19 Martyrs kag katipunan ni Aklan dugay na namon nga naobra ni Director Kevin Piamonte. Sometime 2009, 2010, nagsulat kami sang script para sa pelikula. So, sang 2018 may ara nga contest ang Film Development Council. So nag-join kami. We're able to win the grant together with the 4 more directors. So ginhimo namon ang
from daan patungong Tawaya. And it was shown in Iloilo and other parts of the Philippines. Paano nyo naman gintipon ang mga historical facts kangod sa sininga documentary? Practically ang tanan nga mga data halin sa amon nga libro, ano? So pakita ko rin. Ang libro first published in 1997 by the National Centennial Commission. So basically ang tanan nga facts ari sa libro, no? So gin-base namon diri kag ginupdan lang namon sang mga mga contemporary nga events like ang mga reenactment sa Kalibo every year sang the death of 19 martyrs, ang interview with resource persons, interview with descendants, and even interview sa Singapore with a historian, Ray Eleto. Pero Doc, what do you think are the best traits from the 19 martyrs nga pwede gid maadoptar sa mga kabataan sa subong henerasyon? Well, actually, it served as a lesson that at one point in history or at one point in time, may ara nga 19 ka martires, 19 ka aklanon nga nakipagbato sa oppressive nga regime sang Kastila. And they offered their lives for that cause, ano? Well, siguro ang ilang lesson nga ma-learn is that ano ni siya this is a story of martyrdom, story of sacrifice. Kung may ara ang oppression, it's a natural and a human tendency to fight against it and to gain freedom. That's why ang title ganit namon sa among documentary is Tawaya. Tawaya is stands for paradise, ano? Kay ang damgo sa mga Katipunero hindi lang man freedom lang per se nga democratic freedom. Ang damgo sang Katipunero ni Andres Bonifacio is really the idea of paradise na libre sa oppression. They should read our local history. Kay sa local history lang ma-realize sa kabataan nga we are not separated from our national history. We are connected and we are part of that dream to build a free and progressive nation. Madamo gid nga salamat Dr. John Barrios sa tiyempo ginhatag mo diri sa amon sa GMA Regional TV Early Edition. Sige, salamat man. Thank you. Balik sa inyo, Seth and Adrian. Ang kahilwayan ang hindi lang oportunidad para kita makadesisyon para sa aton kaugalingon. Hindi dapat man mangin palagyan para kita ang magbago. Sunod ka ni mga puso sa French philosopher si Albert Camus. Freedom is nothing but a chance to be better. Halin sa pagpanakop, dapat ay ipakita nga makasarang kita magtindog sa aton kaugalingon nga pagtinguha. Kag mapasanyog ang aton komunidad, kag ang bugos nga pungsod. Mga kapuso, may mo ninyo malantaw ang ining episode sa GMA Regional TV official website sa www.gmaregionaltv.com. Kag please click subscribe sa among official YouTube channel. Kapuso, today is the best day of your life. Gani start early, start right. Kaupod kay Katie Revilla. Ako naman yung kapuso, Adrian Prieto. Madamang salamat sa nagtutok subong nga aga ka nagasalig kami sa ipadayon nga suporta sa GMA Regional TV Early Edition. Kada alas 8 sang agay na. Mga kapuso, sa kada adlaw nga bugay sa aton, hindi kita magalipat nga magubra sang kaayuhan sa aton isig katawo. Ako si Attorney Cedfrey Cabaluna, buong puso para sa Pilipino.